Pagpatigayon sang ginapayag Bikini Open sa mga piyesta sa barangay sa Banwa sang Zaraga, Iloilo, ginkondenar sang pari sang Banwa. Duwa ka mga punong barangay nagdepensa. Ini ang gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa misa ni Reverend Father Rogelio Palmas Jr., Parish Administrator ng St. Isidore Parish Church sa Banwa sang Saragas sang Domingo, wala sila napunggan nga madala sa iya humilia ang pila ka mga barangay sa Banwa ginapasunit nagahiwat sa Bikini Open. Paandam sang pari kung sigihon ang kaangay nga aktibidad sa barangay, hindi sila pagmisahan. Pero kung nabubuin nyo nga palakpakan, kag sitsitan, kag panihulan, hindi niya Kristiyano. Gani kung hindi niyo mapabayuan ang mga nagabikini sa babaw stage, hindi na ka mo pagmisahan. Pila ka mga barangay sa Banwa ang ginalaga naghiwad sang Bikini Open, ang barangay Tuburan sa itong Pebrero 23. Gani ang punong barangay nangayo sang pasaylo kag nagpaathag. Ang amon nga palagwaon sa tukan lang to, daw pageant bala. Pageant lang to. Pangayo lang ko pasaylo kay Father, kag sa bugos nga saraganhon Pati ang barangay Hines nga sa itong Enero 13 pang aktibidad. Nabukaran ang video sang ilaman ginapahayag pageant kag hindi Bikini Open. Actually, ang amon to ma'am, is casual pageant to siya. May mga production, may mga ano nga niya? Production, swimsuit, ang interview, sportswear, at the same time may formal attire. Ako na nagapangayog niya pasensya. Tapos gina-assure ko gid nga by next year, hindi na gid niya matabo. Sunod sa duha ka mga punong barangay na sulbar naman kuno ang issue sa tunga nila kag sang simbahan. Gintiwaan sa Jimmy Regional TV nga makuha ang bahay ni Father Palmos apang nagpamalibad na ini nga mag-atubang sa kamera. Nagpaandam naman ang simbahan sa mga kaangay nga aktibidad nga makatugas sang pagpakanubo sang moral sa mga kababainhan. Of course, sa sini panahon sa Kwaresma, nagpamalandong na kita no sang kasakit kamatayon sang Ginoo ti ini mga palagwaot nagadala sa aton palayo pagid no sa mahal nga Dios kay ti una ang temptasyon ara dira. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.